amay ni Everly pag asabana na ni Cristina Bombo Pons. Pamatian tabla tos ni pagpakikangot kay Lieutenant Mary Joy de Guzman sa mag-abot dito iya sa may area sa Sitio Subo, Barangay Makagahay, ining mga bangkay sa mga biktima. More or less nag-abot na bumpos kinamang 5:45 na siling hapon. Kay grabe itong inulan niya sa may area naton. Muna nga isa pag nagdulod-dilatar no? Sa mga tropa ang ma-extract no? Kag madala dito sa area ining bangkay no? Sa tatlo ka mga membro sa New People's Army. Aray pagpayag ni Second Lieutenant Mary Joy de Guzman. As of now po, 3 po yung casualty sa kabila, which is 2 babae and 1 lalaki po. So, yung upon verification, yun po si Chavi, isa siyang finance officer ng CN1. And yung isang lalaki, si Ernie. Si Ernie naman po ay vice CEO ng SGU. Yung isa naman po ay isang member lang, regular member lang ng NPA. Which is may hawak naman po kami ng mga records and pictures na kasama sila sa mga atrocities, sa mga extortion activities, and sa iba pong mga yung ginagawa po nila sa loob na mga activities po. May mga cultural kasi sila, sir. And may nakuha kami captured ng mga pictures doon na involved talaga sila. Itong si Kay, ma'am, itong 18 years old. Yes po, si Kay. Yung isa yung namatay, yung nanay niya? Hindi pa po namin po yun na confirm kung sila po ay isang buong pamilya. Maglarabasan lang po kami, sir, ng press release once na nakapag-provide na po kami ng date. Meron po tayong firearms, 5 firearms po na na-recovered. Yung sa shotgun, 38, revolver, 45, ando na rin po. So ano talaga yung nangyari, ma'am? Encounter o parang ano? Encounter po talaga, sir. Kasi may nakapag-tip po sa mga nag-ooperate namin na tropa that time na mayroong extortion activities dun sa area. So, binerify po ng mga operating troops natin kasi concerned civilian po yung lumapit and ayaw na po nila nang ginaganon po sila ng mga NPA. So, nung apan po napapunta na po sila dun sa target po, nakita na sila ni Chavi. So si Chavi po yung una nakapagpaputok. Sumunod po si Ernie. Ito yung sabi itong 18 years old. Hindi po, si Chavi po ayun yung finance officer, Cristina. Yes, Apo. Siya po siya. Kanina pong 6:30 AM. Apo. Yung may bahay doon, ma'am, ito kayo itong bahay doon. Hindi pa po na-verify kung sinong may-ari ng bahay. And actually po si Chavi, si Cristina kasi, marami siyang bahay na tinutuluyan. So hindi rin po namin alam kung alin talaga doon yung bahay niya. So sa tatlo talagang mukha natin fatality. Yes po, 3 po, Ilan sir. sila, ma'am? Marami sila o 3 lang talaga na encuentro? 10 po yung bilang ng tropa natin na ni-report po sa amin. Ay nakatakas na po yung iba. Yes po. Opo. Parang nagpapahinga po sila sa bahay na yon. And ang nakalabas po kasi is yung si Cristina, si Chavi. So may hawak siyang baril. Siya po yung unang pumutok. Siya yung unang nag-engage dun sa mga tropa natin. Yes po, clear naman na po yung area. Kasi may mga tumulong din po na mga tropa namin na ibang kasamahan namin na para ma-clear. And kasi para ma-search din po yung area kasi sa mga kasamahan po nila na nakatakbo. Opo. Kasi 3 lang po sila doon and 5 po yung firearms na nakita doon. Well, ibig sabihin may mga wounded sa kanila na naiwan yung firearms? Yes po, sir. And sobrang takot po siguro and sa heavy fire po na binigay ng tropa, tumakbo na po sila. Idediretso po namin sa hospital, opo, sa Canlaon. And makikipag-coordinate kami sa LGU para ma-provide ng necessary assistance yung family as well as kung meron silang ma-provide, ma'am, na maburol to ng maayos. Kasi ang Canlaon naman po ay welcome. Welcome po ang kahit sino. Yung family name ng itong 2 babae, Hacolby? Yes po. Yes po. Pero yung itong babae at saka itong 18 years old, hindi pa namin alam kung or mag-ina ito. Opo, wala pa pong confirmation as of now. Pangalawang encounter na po ito this month and hindi kami tumitigil na hanapin yung mga armado na ayaw mag-surrender. Kasi actually po, itong po mga 3 na to,
matagal na po itong ini-encourage ng mga dati nilang kasabahan na nag-surrender na. Mayroon po itong walong kasamahan, taga dito rin sa Budlasan, Canlaon City, na pinupuntahan sila, nilalapitan sila, mag-surrender na lang kasi may mga benefits kami na-receive. Meron kaming trabaho, may na-provide na trabahong LGU sa amin, and yet ayaw po talaga nilang mag-surrender. So, sa mga kasamahan ni Chavi, hindi pa huli ang lahat para magbagong buhay. Mas maganda po makasama ang pamilya, masaya, na walang iniintindi, walang iniisip na bakbakan. Ang local government unit, ang Task Force LCAP, ay wini-welcome ang kung sino man ang gusto mag-surrender sa lahat ng mga armado, supporter at YM. Yun lamang po sa amin. Bombo po sa matong pagpahag ni Second Lieutenant Mary Joy de Guzman, no, ang CMO officer, no, sa Section 2nd IB, Philippine Army Bombo po. So itong bangkay kayo from dito sa may Sitio Subo, barangay Makagahay, no? Papunas po do Makagahay naman ito papunas mga pumunod dito, no? From Makagahay na unang taktugid, no? So diretso na ito sa may Canlaon City, karga to sa Kennedy vehicle na sa 67 IB, nga pagkatalik dito sa may siyudad sa Canlaon para for proper recording relatibo po si autopsy dito, gaan mas nakigo nga nga pag tatar, no? Posible ito basikon na ipa-autopsy kasi simple indecent na bilang burial bumpons para sa natungdan nga pamilya. So, dire man sila reside ya sa Canlaon, no? Yes, bumpons sa Canlaon training ang area ning Natuling, barangay Natuling, o kung sitio Natuling, barangay Budlasan, sakop giniya sa Canlaon City mo. Bumpons. Ang galing kasi ko, itsuapin nga ining sitio Natuling, doon naman diri siya sa isa man ka sitio dira nga nasakpan sa barangay Makaghay. Nga mo nang dito na sa kinusot kay mas malapit kag safe, no? Nga dalon siya. So, balite ang proseso, i-claim naman sa pamilya nila, pabalik sa ila to? Yes, amo na bumpons, no? Amo na to o basta pa imbal sa marapan nila? Posible po sa matambal kaya ni Tigos mga tibuligan man sa LGU, kag sa second IB, para magaan sa disente man nga pag santod amo na tabo sila reklamatay na kundi magapon sa disente nga nga pagbulig, no, mismo na mabangkay kag mismo ang pamilya, no, sining man reklamatay nga membro sa New People's Army Pamupans. Sa manaton nga mga report nga natipon kag siningin katuan naton kila dito na enkwentro sa may barangay Budlasan no sa Canlaon, nga gindala diri pa panawag ng bangkay diri na post sa may barangay Makagahay, Banwasang Moises Padilla. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Sige, damang salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi. O, ito po ng latest nga update sa sa encounter nga natabo, tibuas sa pangkuatan ng reaksyon ng aton sining mga katapo sa militar with regards sini. So, ang proseso, tingin pa panahog ang bangkay sa encounter site, no? Kung i-claim sang pamilya, okay man, kababulig man diri. Para sa mardiri mga kwanaton, no, mga katapo sa aton siring mga militar sa mga galastuhon naton sa nila sa bahin sang siring nasambit iyang kwan, no, nasambit nga mga bangkay sa siring mga biktima. Rest in peace na lang no, para sa ato siring mga kauturan, no, nga mga nagkalamatay. So man bla kabudlay man kag subo, no, nga may mga utod kitang mga nagkalamatay sa enkwentro. No, so di taman na mga discount probability nga kuano tagid, no, tingo antag wala sa may mapatay. Ti ano muna kay tagsa-tagsa may mga armas. Pero ang legal gid yang armadang kusog sang pungsod Pilipinas, no,
mga kapulisan ta militar, no, nga mo na maka-allowed nga makabitbit armas. Sa mga membro sa NPA, tiwai na nga panugutan, no, nga sa gobyerno nga magbitbit ka mo, kumbaga wala na nga sa permiso, no, sa gobyerno magbitbit ka mo sa armas. Tila naman na kagulingon, no, training sila ilama lang o mga armas, sa gusto ginapanguha lang ng armas sa mga militar nga maengkwentro nila, no, nga magkalamatay man o kung makatsamba sila. No, so parang ginasaling naton nga sa kadamo na sa mga tiyempo isa ilan naman na subong no, kung gusto nila. Anyway, pwede pamanggid ka hindi pa man uli ang tanan. Marang ginapalabot lang bla ang kasubo ta kung may mabatian kita nga magkalamatay nga mga NPA. Masubo pagid, no, kung may mapatay pagid nga army, militar naton kakapulisan sa mga engkwentro. 36 minutos sa kaligid sa takta alas 8 sa gabi sa ato sa ringa para tunturan sa Zona Libre. Sige, kung may tiyempo ko na to si Congressman Zarate, kadong nagabisyo man ang aton nga kwan, daw na fix na karon, ma-fix na karon na. Anyway, sa YouTube lang kamanay nagapamati sa 630 kHz, no? Sa YouTube lang kamanay monitor, kaya daw may mga technical adjustments pa kita dire sa aton nga Facebook Live. Dito lang ko si Bumo Carla, may defensor. Dire man sa aton sa ring pangalagad parte ni sa reklamo no, sa isa ka taxi driver sa mga online booking ni Bla. Dumduman yun yung mga online booking kung sa diin nangin kompetensya man, no, sang aton nga taxi units rin sa bahin sang syudad sa Bacolod, mga nagabiyahe naton nga mga kauturan. Ang Grab na kuha ning Grab, no, so subong daw ay nagani iya sang permiso ning gikan sa Grab. So ang kuha naman, no, ang ining online booking, may nagsaka gid diri sa estasyon mo sa Radyo, anyway listener ta gid ni naga-drive, no, sa Faith Taxi. So nagreklamo siya, no, sa Makabanan. So ginpangitaan naton ini sang pamagi nga ipalabuot ta sa nagakaigo ngayon sa ta, no, kung bala allowed ini diri. Ako may nakita man ko di bala sa newsfeed ko bala, no, nga kwan nga muning online booking niya nandito na sa Bacolod muna, no, na permi nila, no, nandito na sa Negros Occidental. Click mo na gali makabook ka na dayon. Bisan hindi way kanina ka-like sa page na automatic nagasulod din sa dayon sa imong newsfeed mo. Nagasulod na sa dayon sa imong newsfeed. So ma-click ka sa nadra, no? Masulod ka na dayon. So gipalabot diri sa LTFRB, no? So anong mahambal diri sa LTFRB? Kag buwas, no, tingon ta nga balabot naton ang chairman sang Committee on Transportation, no, diri sa City Council, si Councilor Al Victor Espino. No, kay para nga kwanta man niya, no, regulate taman ining mga online booking nagarektan lang gid sila. In short, ting aton dira siyempre although sa bahin sang negosyo may kompetensya na, pero nabla ang gina-allowed lang gid bala maka-intervene bala diring LTFRB, maka-intervene bala diring aton nga local Committee on Transportation, pero na mag-order ka sa mapagkaon nga online, no? Di mo na, no, hindi ka na nga maglakat dito, magpila, no, sa mga sa mga 24 hours nga no, nga fast food chain, no? So click ka lang sa cellphone basta may load ka lang ka may internet connection, ayos na. No, so ano ang may videos posible senadre kasi sir perdido gi kami nyo tawaw why gid bilin ang amon nga nga ginansa pagkahapon ti dugangan pa na sang dugangan pa na sang arkila namon o kag kamahal pa sang sang presyo sang gatong. Sak na to this time si Bombo Carla, may defensor kay sa nag-cater sa sariling reklamo kay palabot man sa LTFRB. Bombo Carl, sa report please come in. Bomba Pons, so mayara kita sang nabaton nga reklamo nga gikan sa isa ka taxi driver Bomba Pons kay tungod nga
ini siya bombapon kung ini sila do na biktima ini sila kung na kumambal lagi bombapon sa agrabyado sila bangod nga wala na gid ini sila sang may makuha gid nga mga pasahero nga damo bombapon bangod ni sa online na booking cars sa bombapon so kung ini balang ginabook sa mga pasahero nga mga salakyan no nga i-pick up na lang ini sila yati ang mga aton sini nga mga taxi drivers sa bombapon so usually nagatambay ini sila sa mga malls sa mga terminals kung kaisa bombapon sikis-an na lang ini sila garubing bangod nga mahal ang presyo sa gatong bombapon sa muning kaisa nga hindi na ini sila karubing naga-terminal to terminal na lang ini sila o kung malls to malls na lang ang ila sini nga gina tambayan bombapon so mayari diri isa ka salakyan nga aligar nga ini siya miyembro ini siya sa nga InDrive bombapon amo ini ang online booking do man ini bombapon so parehas man ini sa Grab bombapon so mera nagpadulong sa aton isa ka taxi driver so wala lang ini siya nagapakilala bombapon so sunod sa iya wala na gid ini sila sang may makuha gid nga pasahero bangod nga ginabook na kaga sila na mismo ang naga-pick up sa mga malls sa mga pasahero bombapon so nagligad adlaw mera sang komosyon nga hindi magid tanto gid ka bombapon so nagsabtanay lang bala kay ti do taas tingog ang ini nga driver sang InDrive nga ni bombapon kay tungod nga nagaagaway na ini sila sa nga pasahero ti sunod to sa kay alias Nunoy wala man ini sila sa nga insurance bombapon no hindi insured ang ila sini nga ginadala nga mga salakyan so muni ang ginapa-concern sang taxi driver sa LTFRB kung ano ang pwede mahimo sini sang LTFRB bombapon but before that pamatian bala naton bombapon ang concern ni alias Nunoy taxi driver. Concern ko liang ang mga aksyonan sa LTFRB ang mga InDrive ni kay way man ikakuha sang permit sa NGC ni bag-o ni mo. Ano ni siya InDrive na ni Kuluro man mamirsa pala sa City Mall ga parking pa gambal ba sa taxi hindi man ko hindi kaya taxi kulurom kay mo ya. Wala man nagabayad permit kami ang gabayad permit ya anong pulo sa amon franchise ni may metro na hindi kami masakyan kaya ara na sila na book sa ilang pasahero. Damo nang problema namon hindi na kami kabatak bisay kabakal bugas ka sa amon gani hindi na kami kabakal bugas hot out lang ang arkila namon wa pa mabata ko. 8.50 pa lang ang arkila ni 20 way pa kurodo. Wamo nang akon concern nanawagan kami sa mga kausa namon driver na maaksyonan ang mga operator duwag man blaw mga operator. Wala man ga-aksyon ang ila taxi sige sila wanted wala sila ka-complain na dapat i-aksyonan nila na kay silang operator. Wala sila ga-aksyon sa kuanya permi lang wanted driver. Damo permi wanted driver unit lang kay way mas lag-aksyon mo. Kami ang luluoy gabat kapahahulat sila arkila ma-restock kami mangakig sila restock kami arkila damo grab car damo InDrive pagid ang InDrive wala ginaya kasi na sa butahe kagahon yo magaga las 2 las 10 ara siya kami kapay muyong way kami pasero ko aos dalan gaulat garubing di magrubingon way taon dalan kay ara na sila nakabook sa online. Ano sir, sa lantaw mo sir, anong pinakabarato? Mas barato ilasok ka namin? Barato pero hindi kabawi sa maintenance. Guma, dahil mahal, tag 3,000 ang guma. Ilaya, makakuha na, wireless laya kabalo ang ilang sakyan, hindi man na-insured sa ila, may tabo da. So, di na sir nakakuha ang mga information, hindi yun ma-insured ang, for example, may pasahero. Ako na yan, pero kulurom na yan, na-insured sa insurance siya, for hire ang restro mo. Hindi mo na sila for hire. Mula na yan, mami, ako concern, ma'am. So, kung naman yung mga taxi. Oo, dito sa City Mall, kasuputahe ito, manduma munggo sa tao. Sa ko na mo manawag, kabiltiyo, sumirit, igot, gumaya. Sa isang libot, sila na. Nagawan ka mo nila pasahero? Oo, mo taxi ko nung kolorom kay mo ya. Hindi kay mo ya meter dya. Intuon pa nilang taxi ang mga teenager na baratos la kuno mo. Pero ang teenager wala na kay chinde na hindi insured ila insurance. Ako na kay insurance hindi niya magbayad sa mahitabo mabungguan sila da. Kay kolorom na yang sindihan ko yang pamilya lang kasakay sila daya. Namon na niya mami ang akon concern. Mamba Paul, so mo to no, ang pahayag ko ng concern sa isa ka taxi driver nga si Alias. So ano magit barato na sa ano na sa mo to gina InDrive? Yes, sa Mamba Paul station no kay Alias. Barato sila ya kumpara sa taxi? Yes, sa Mamba Paul pero wala ini sila sa ano ni nang
meter bomba points, no? Ang parehas na bala sa taxi nga may ara gid sang patak gid bala nga amount, no? Di ba 40 pesos na ang sa taxi bomba points. So ang sa in-drive wala. So parehas man ni sa Grab bala bomba points ini nga in-drive nga kung pila ang kalayoon do mula na ang sukton bala. Kung for example di bomba points sa Rob, for example, sabi ka mall, dara sa may area sa Mandalagan, pakadto bisa Riverside, di bomba points, may ara bisang 50 pesos o 60 pesos o kung 80 pesos bomba points ang sukanay. So, sunod sa kay alis sunod, mas barato ang ila sini ang sukanay o kung plitihay bomba points. So, bomba points, yung concern ini naton sa LTFRB. So, sunod kay Attorney June Altura, spokesperson sa LTFRB Region 6 bomba points. So, ini nga online nga ni bomba points o kung ini nga transport network vehicle services amo ini ang tawag diri bomba points, no? Transport network vehicle services, for example amo ini ang Grab. So ang ini bomba points patay siyang amendment sa Public Service Act LTFRB amo ini ang strip, no, of its regulatory powers over transport network vehicle services bomba points. So hindi ini sila ma-classified as a public utility vehicle. So no kay Attorney June Altura bomba points, no. So ini bomba points in between na lang ini sa driver kag sa passenger bomba points, no. So it means nangin private na ini siya. So before ang Grab bomba points nag-aangayo ini franchise sa ila. So nag-release ini sila sang franchise before pero subong hindi na ini sila naka-release bangod nga hindi na ni-regulated sang LTFRB ini nga transport network service ni bomba points o vehicle service sa bomba points. Kaga ini bomba points kay online sila mo, no? Namin natani kung may ara kita kasuguan da sa online kung tal uso naman subong sa online, no? Bubukar nga maka-regulate or maka-intervene da, no, ang mga different agencies naton like sini sa mga in-drive ni dapat under na sa DOTR, sa LTFRB naton, sa LTO, no? Yes. Amo gani bomba points, no. Ti ini alos tanan man nga salakyan bomba points mayara lang ya sang mayara man gid ya sang insurance bomba points, no. O galing kiti ini nga mga online network transport network vehicle services nga niya bomba points. So kung sa online, well hindi lang ini sila galing na classified as public utility service ya bomba points. So amo na lang gid na sigurado na lang gid nila nga mayara ini sila sang insurance kaga isa pa bomba points ang makapapulong o kung makapauntat na ni sa ila mo ang depende sa LGU kung pautaton ini sila o kung pasigihon ini sila bomba points kasi sa area sang Iloilo so nauntat na ini bomba points, no, dugin punggan ini sa mga Ilonggos ang ini nga pagbiyahe. Muna na, no, kinanglan gid makuha franchise sa LTFRB pero kung basihan ta naman ang bumukar kay negosyo man pero sa isa ka TV network, no, why rin yung ilang franchise, no? So pero sige man Japon sila air sa program nila through digital media sa platform, no, sa Facebook, no. So hindi mo man na mapauntat kay way man sang kasuguan niya ngay mapauntat mo na. Yes, amo gid gani bomba points, so mo man ang suno kay si Facebook public man o pero man niti kon online sa Facebook hindi mo man ni mapauntat kon naga-online selling sa da may in-drive sa da may kunano pa sang ginabaligya da kasi hindi man regulated sang gobyerno. Amo gid gani bomba points, no. So mo na ang punto man ni Attorney June Altura bomba points. So mayara ni sa mensahe sa aton sini mga taxi drivers nga ti kumbaga diskarte, no, diskarte bomba points para makakuha gid sa mga pasahero man bomba points. So mayara matagal information nga nakuha nga mayara man gani sa mga taxi drivers nga gina-contact na nila ila sini nga mga suki bala bomba points, for example sa mga opisina gina-contact na ini nila yati sugaton daw mo na bala bomba points may mga contact na ini sila sa ila sini nga mga suki bomba points. Bomba points mo maning ibalo naton diri sa LGU sa syudad sa Bacolod kung ano ning update kung ano man ang mahambal nila regarding diri sa mga transport network vehicle services bomba points nga ari diri sa syudad sa Bacolod. So bomba points pumatian nato na pahayagi kan kay Attorney June Altura. O ano gawa ni medyo tiklis na issue as far as LTFRB is concerned. Kaya before kami ang Grab.
na regulate na sang LTFRB. So gakuha sila sa amon sing franchise. Okay. So with the recent, last within the early part of this year, abot yung aware ka, there was an amendment to the Public Service Act. Oh, ang isa na salient provision sa Public Service Act, ang amon regulatory authority over TNBS na tawag sila pang TNBS, Yes, sir. gin-cancel. Tantalon, why na kami regulatory power over Grab taxi. Oo, so subong ang ilarisko na private lang gid kag wala nagaagi sa amon sang mga franchises. O hindi kami ka-regulate. Yes, sir. Oo, so amo na katabo subong. Kay ara ya sang una nga before the amendment sa Public Service Act, kaya kami ini-issuehan sang franchise. Yes. May most likely may mga additional units sa Bacolod. In fact, di sa Lilo, nag-operate naman sila gani. Nga hindi na kami ka-intra. So amo na ang sitwasyon subong. Hindi kami ka-regulate sa ila. Yes, So, sir. so amo na ang nature sa ila operation. Siyang guaya sila, hindi na sila public utility vehicle as defined under the Public Service Act. But their operations is still in the nature of a common carrier under the Civil Code. So kung common carrier sila, may corresponding obligation na sila gihapon sa public bangod kay di cater to customers mo. They cater to passengers. So required ba na sila magkuha sa mga insurances? They are required to exercise extraordinary diligence. And of course, ang obligasyon nila is to deliver safely the passengers from origin to destination. Yes. Pero in a sense hindi na regulated sila by LTFRB. Okay. So, parehas ni sa Grab, sir, before may ara sila. Pero sa subong, wala na ni sila naka-renew. Doon mo na, sir? Why na nila gin-renew? Kay kami, hindi man kami mag-act on the renewal, kay why na kami authority. So mabutang man kami sa, mabutang kami sa alang-alang, kay we would be subject sa graft and corrupt practice man kung we exercise authority over them without any legal basis. Yes, sir. Isa ka taxi driver nga nagpadulong diri sa amon, kay tungod nga doon gid sir ang isa ka online booking, InDrive naman niya sir ang pangalan, gid pangkuha na sila, kumbaga bala sir ang magwa nga wala na pasahero ang taxi kay tungod nga nakabook na sa ila kag barato ang ila sini nga suktanay sir, ti amo nang reklamo sa taxi nga hindi man sila insured, nagabiyahe sila sir. That's actually the issue. Kahit, in fact, sa Bacolod, dugay na nag-operate ang Grab. Sa Iloilo, ever since, ginaupos na sang Ilonggo mo. Kaya supposedly, antes ka mag-open sang units, franchises sa Grab, may public hearing. So, ginaupos na sa mga konsihales diri. It never succeeded sa Iloilo. Pero malaan ko subong they are operating bangod kay why naman kami nobody can regulate them unless siguro ang local government. Pero kung latawon mo, Carla, yes, sir, lain man nga ang mga ridership sang Grab, lain man nga sa ridership sang taxi mo. Oo, kay malano, may iba niya nga mga pasahero yan, gusto nila mas nami mga salakyan and they're willing to pay more. Registered man sila. They are not mga illegal. Yes, sir. Registered man sila sa LTO. So they have the right to be on the road. Yes. Pero on whether they can pick up passengers without the franchise, based sa Public Service Act, hindi na sila kinanglan mag-agi sa LTFRB mo. So kamo na lang nagahatag franchise. So amon gani butang balon, they are no longer classified as public utility vehicle. Yes. But they are operating as a common carrier. Yes. So may obligation man sila under the Civil Code. So sir, ano na lang na diri sir ang paghahimuon sa LTFRB diri sa mga online booking cars? Wala kami right to intervene. It's a private transaction between the passenger and the
Grab taxi Mm-mm. or it's a Okay. private transaction. Mm-mm. So depende na niya sir sa LGU kung papasigihon ni nila ini nga mga online booking o kung hindi. Oo. I would surmise nga dapat LGU would look into that. Bangod kay base hindi sila aware nga ang Grab Subong hindi na under the regulations ang LTFRB. Mm-mm. So batang balon, rather than not having any regulation over them, mas mayo pangalantawon sa LGU kay as part of its promotion ang nila ba exercise power of to promote general welfare, basta Yes. malantawan na nila. Pero sir, di ba sir, mayara na sir nga may insurance niya sir ang salakyan niya sir, no? Isa-isa ka Oo. salakyan niya, gina yan, no? Mm-mm. Oo, basic na yan nga may insurance kay Yes. hindi requirement. Basic na sa pinaka-basic requirement for registration is ITPL. Mm-mm. Yes. No. Pero kung ikaw man operate ang Grab, ang mga Grab companies, they are also careful. Mm-mm. Kaya kung maski hindi ng parehas ng insurance ang gina-require sa public utility vehicle, may ara na siya ginakuha nga insurance siya nga to protect man sang pasahero nila eh. Mm-mm. Kaya that would be in line with the business nga Mm-mm. kag in line also with their obligation under the civil code nga i-deliver nila safely Mm-mm. sa destination. Mm-mm. So kung may breach that, so sabto na sang insurance. Mensahe mo sa ila sir sa to sino yung mga taxi drivers. Mm-mm. Ang ako na sinadaya nga that's a part of the competition in the transport industry. Mm-mm. So they have to devise man sa ila style ba Mm-mm. o kung ano strategies nila nga to invite passengers sa ila mode of transport. Okay, actually ang Grab nga muna hindi maladugay na nagina sa ibang nga lugar. Sa aton mala na di na for so long do kita ka dependent sa taxi kag protective gid sa mga taxis la. Okay, Bomokar? Yes, sabang mapunta Oh. mo na ang I-check na ni sa local government tadi ha? Yes. Mapunta mo na i-try naton nga may baluan kung ano ang ila sini nga point of view man diri regarding sa mga transport network vehicle services sa Bambapon. Okay. Bambapon, sa may nag-report tigikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Report anagikan sa patrol. 57 minutos sa kaligid sa taknang result sa gabi. So buwasan tengo anta. May interview si Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Transportation, kay palabutan ng reklamo sa aton nga mga taxi drivers. Sige, so may mga nabili na kitang mapanumdum diri, hatag tani, balik kay kita pagkatapos gidamang sining. Magluwas sa bab. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs. Nga kala sa 9 sa gabi sa aton saring palatuntunan. Okay, sa aton saring mga taga para matinggali, no? Para yun na kamo sa pagsugod na sang aton saring enhanced swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Now, 6.5 million pesos sa total of kasiyahan ni total prices ng paragtag nationwide. Kay bagod nga ang promo ini sang Bombo Radio sa Philippines, libo-libo nga kasiyahan. Ang nagahulat no, sa mga weekly prices kag mas dalagko nga mga cash prices sa inyo madagan sa Grand Draw. Gani magprepara na mga kabombo, mga ka-Star Nation, magpasakop na sa enhance sa swerte sa palengke promo 2022 sa Star FM kag Bombo Radio nga magasugod sa Agosto 1 tuig 2022. Tutok lang ka po dire sa estasyon sa Bombo Radio kung ano mga promo mechanics no kag ti mo na ginapasalig mo sa inyo linibo-libo ka mga premyo. Pa-premyo ato mo sining igapanagtag para sa mga maserte nga mga tagdaog. Sige, lalay tempo naton sa na kamo sa Santos nga Rosario, makag syempre no, ang ato sining pagpangabuyo no, subong gabi, subong adlaw sang Martes. Yarakan Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo.
siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran,
karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan.
Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadalang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran,
karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song.
this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,